Sa number 3, traffic lights ang palusot sa atop sang illegal structure sa Barangay 2 sa Bacolod ang ginhawanan na. Yari ang report. Nangin viral sa social media ining traffic lights ngayara sa sulod sang illegal structure sa kilid sang Dalan San Juan sa Barangay 2 sa Bacolod. Nagligad lang nga binulan sang ginreklamo ini sa mga motorista bangod natabunan sang mga atop kag signages ang traffic lights. Ginpahayag ni Bacolod Traffic and Transportation Management Department OIC Patrick Lacson nga makapila na kabeses nga na istorya sang City Engineer's Office ang mga tag-iya sang illegal structures upod sa pamunuan sang Barangay 2 agod mahawanan ang kilid sang dalan. Si Mayor Alpi mismo, hindi ito nakita yun na doon kanupo sang pagkastar, so nag-ando hindi man acceptable, nagiging paagi sa ato palusot pagdunaw. In fairness man sa atong City Engineers Office, kagagayat man lang sa constructor, siguro miscommunication or overlook pa ng matter. Kaina, ginkakas na sang barangay ang atop, kag mga nagasablag nga tarpaulin. Ginpahayag sang tag-iya nga si Jose Rogacion nga handa siya nga hawanan kag ipademolish ang porsyon sa naparkilahan nga balay sa payment center kung matagaan sila sang ayuda sang syudad. Gulpo nila dagang gate ko na kay bago na ba si Biara Manila eh. Pero kung madayon gate man away din nga tapos eleksyon, okay lang. Nagwa nga sang ginpalaparan sang DPWH ang dalan. Nalaksam sa mga illegal structures ang kilid sang dalan kag wala na patuman ng clearing operation. Antes pa man gintakod sang contractor ang AI-assisted traffic lights. Ang traffic lights nga may push button ang ginagamit sa mga pedestrian agod mabuligan sila sa pagtabok sa karsada.